Mayong hapon, yaring nagapanguna nga balita. Siyudad sang Iloilo lakip sa finalist ng Philippine Chamber of Commerce and Industry sa kategorya nga Most Business-Friendly City. Ang Palmares nakuha ang Best in National Costume Award sa natapos nga Miss World Philippines. Kag pambatos ang siyudad para sa Miss Aliwan Festival, personal nga ginbisita ang alkalde, nagahinyo man ini isang hamili nga suporta. Liwat nga nakakuha sang pagdayaw ang siyudad sang Iloilo. Ini ang nalakip sa finalist sang Philippine Chamber of Commerce and Industry sa kategorya nga Most Business-Friendly City. Kalipay ang nabatsyagan sang alkalde, bangod subong nga tuig, madamo nga pagkilala ang nabaton sini. Matandaan gintanyagan ng Iloilo City nga Wakanda of the Philippines. Lakip na diri ang aktibo kag organisano nga pagpatigayon sa vaccination rollout sa siyudad. Kahapon nga adlaw, Oktubre 3, ginbantayan sa mga Ilonggo pageant enthusiast ang coronation night sang Miss World Philippines 2021. Nakuha ni Ann Palmares ang Best in National Costume Award. Ini ang gindisenyo sang isa ka sikat nga Ilonggo designer nga si Tata Blas Pinuela. Konsepto sang natkos ni Palmares amo ang sikat nga Lapaz Batchoy. Magluwas diri lakip man sa Best Tourism Video ang entry ni Palmares sa natapos nga Miss World Philippines 2021. Samtang subong adlaw, personal nga ginbisita ni Colleen Beatrix sa Gunap Alcalde, representante sa siyudad sa Aliwan Festival Digital Queen 2021 ang alkalde. Ang koronasyon pagahiwaton sini nga Oktubre 9. Nagahinyo man sa hamili nga suporta si alkalde gikan sa mga Ilonggo fans. Ang iban nga detalye bantayan karon alas 6 gabi sa Level Up Patrol. Ako si Dane Raffles.